Sa number 10, una kita sa lakat sang panahon ang bagyong ginamonitor karon sa pag-asa sa guwa sang Philippine Area of Responsibility ang may posibilidad nga mangin isa ka super typhoon suno sa pag-asa. As of 3 p.m. subong hapon, ginalantaw nga yara siya sa 2,850 kilometers east sa northeastern Mindanao ining bagyo. Nagapabilin ini sa gihapon sa guwa sang Philippine Area of Responsibility. Ginalantaw nga posible by next week makasulod ini diri sa may PAR. It's either Wednesday or Thursday, magasulod siya sa Philippine Area of Responsibility. Ginalantaw man ang tsansa nga may mag-develop ini sa isa ka super typhoon, no? Sunod sa pag-asa, mayara sang posibilidad nga ini mag-develop sa isa ka super typhoon. Kung magsulod na diri sa PAR, ining bagyo, pagkatawgon ini nga bagyo nga Kaloy. Sa forecast ng pag-asa, ginalantaw sa karon nila nga kung makasulod gid man siya, posible nga hindi iniya mag-landfall sa Pilipinas. Pero ini siya sa subong pa lang. No, uncertain pa ang mga rota sang bagyo kabangod malayo-layo pa ini, no. Gina-expect next week pa siya makasulod diri sa PAR. So hindi pa sigurado nga o may possible man nga may changes sa iyang mga rota, so posible ginalataw subong nga pwede magsaka siya. Kung hindi siya mag-landfall diri sa Pilipinas, pero pwede pa ini magkambyo kay malayo-layo pa nga ini nga bagyo sa karon. Pero gani importante sunod sa pag-asa nga dapat padayon kita sa gihapon sa pag-monitor sa aton nga weather. Especially nga kita maglantaw sang weather report sa pag-asa lamang nga mga website kag social media pages. Kadamo sa nagapamangkot nga may bagyo bulan sa Abril tig ilinit. Sunod sa pag-asa, hindi ini first time. Natabo na ini sang una. Nag-average nga every other year kada bulan sa Abril may nagalabay nga isa ka bagyo sulod sang Philippine Area of Responsibility.